kag sa mga luyag padala sang ina sa nga mensahe. Ipadala lamang sa ato sa text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874. Action firing line. Init marakon ulan ang mga balitaan sa sading nga panatuntunan hindi gid mapektuhan. Todo arang kagihapon sa ato sa mga kaaksyon bisan diyan makamagabahin sang kalibutan. Salamat sa pag-monitor sa masawi sa taran-taran nga mga palatuntunan sang DYEZ Action Radio Bacolod. Action firing line. Ti bantay kita gihapon sa dalagan sang panahon ta kay nagliligad lang tong adlaw nagabiya sa aton ang bagyo nga si Florita. Hindi gid malikawan nagabilin gid sang halit kag nagabilin gid sang patay diri sa pungsod sang Pilipinas, pero hindi gid man siling damong ginbili nga patay kag gid man siling tuman ka lala sang baha kag ginbilin niya sa pila ka mga lugar sa aton siling pungsod. Action firing line. Ano mga balita sa bayan sang national anti-stakatuan ang sa lokal? Si DSWD Secretary Tolfo ginakontra sang pila ka grupo sa mga maestra kag maestro bangod sa palayag nga ang pila ka mga manunudlo hambalya ang may ginapaboran nga tawo kon silang hatagan sang papel sa pagpanagtag sang ayuda sa mga estudyante. Action firing line. Firing line. Ang Teachers Dignity Coalition kon TDC kag Alliance of Concerned Teachers kon ACT nagsiling nga isa ini ka insulto nga ako sahan na lamang ni Tolfo ang mga manunudlo kabisan nga ang cash aid distribution waya man sa ilaga ni responsibilidad mo. Action Radio. Hindi ba nila sa nga responsibilidad? Si Benjo Basas ang National Chair sa TDC nagsiling nga masakit man sa ila ang ginpalayag ni Tolfo. Unfair hambal nila nga i-generalize ang mga teachers bangod pareho lamang ini kuno nga gina-question ang ila sining integridad. Action firing line. Ang panugyan ni Basa sa DSWD dapat mag-assign sang kaugalingon nga staff para magkuha sang datos kag dokumento sa DepEd, sa Department of Education. Siling ni Basas, grabe ang pagdugok permi sang ginikanan sa mga eskwelahan para lang makakuha sang Certificate of Enrollment nga isa ini sa mga requirements para makakuha sang ayuda. Action firing line. Base ko nang ginatumod din ni Secretary Tolfo among pipilagin lamang ka mga manunudlo kag hindi man siguro tanan. Ugaling, bangod sa mga nagatinuhaw lang nga isyo, akon kaysa resulta lang man ni sang uno istorya nga way dari way dito, di ba? Kung kaysa nagakalo-kalong isyo, damo na sa mga reklamo, kag once nga makalabot na gani ini, sa babaw o kon sa sentral nga talatapan, kag ang nagapungko nga opisyalda, way ba nagapangusisa anay, way ba lang nagapangira-ngira, kag dayo lang kamando sa kung dira nagasugod ang pagsingki sang isyo. Action firing line. Kung kaysa nagkadaradan sa mga desisyon, pero sa ulihi gali, ang reklamo, ang isyo ay bansang kamaturan. Action firing line. Ano pag-idibas sa nga balita sa bansang nasyonal, ang CHED, ang Commission on Higher Education o kung CHED Chairperson nga si Prospero de Vera, ang lansubong amo ang ginahambalan, hindi bangod sa balita angot sa edukasyon, kundi sa balita may angot sa pag-aristar sa iya sa nga otod nga babaye, bangod sa kaso nga hindi malahog-lahugan nga kaso ni, kaso nga multiple murder plus gina-connect pa, ginaangot pa sa Communist Party of the Philippines, New People's Army o kon CPP-NPA. Action firing line. Firing line. Ang utod ni Prospero si Adora Faye de Vera. Ano tabo si iya na arestar sa sunod sang Quezon. Ang siling ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa press briefing ginhimo sa Pampanga, siling niya si Adora wanted sa kaso nga multiple
murder. Ang hambal naman sa utod nga si Ched Chairman Prospero de Vera, dugay na nga wala sila makakitaay, kag dugay na nga waay sila maka-istoryahanay sang iya sa utod nga si Adura, bakin mo mga 25 tuig na galini. Action! Firing line! Nga waay sila maka-istoryahanay, waay sila makakitaay, kaya mismo si Prospero, nagsiling ngati, nagsulod gimana, nag-intragid man sa underground movement ang iya sa nga utod. Action Radio. Siyempre, kumuutod ang pagpalangga arak nagyapon, no? Amo nin nagagsiling si Prospero, nga iyan na lamang ni nga pangamuyuan, kag iyan na lamang nga lauman ang safety, kag maayo nga kahimtangan sa nga utod niya nga babayi. Ang siling sa nga Ched Chairman, ti bahala na dang kasuguan sa pagpamatpat sa isa nga utod kung nakasalagid man. Kaghambal niya, ginasuportahan niya ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. subong sa plano nga pagtuldok pagtapos na sa communist insurgency. Nga suno sa iya, naghalit na sa madamo nga kabuhi kag damo nga propiedad. Action! Firing line! Amo ng hambal ni Ched Chair Prospero de Vera. Siyempre daw ka-imposible man guro nga magpalayag ining si Prospero nga kontra sa Marcos administration, di bla? Kamati siya sa gin-appoint liwat, no? Ni Marcos nga magpamuno sa Ched. Way guro sang napilian si Presidente Marcos nga mas maayo pagid kay Prospero, no? Amo ning rason kun nga ang appoint iyaliwat si Prospero de Vera bilang Ched Chairman. Action! Firing line! Te karon si Prospero maghala na siya karon ka pamatok kag pangapin sa isa ng autod nga ang kaso multiple murder. Daw pareho lang na gindat-on yang lawas sa tapalan. Action! Firing line! Firing line! Tekon basihan ta ang record sa nga PNP. Ang siling ni Azurin, ni PNP Chief Azurin, si Adura, staff officer sang General Command sang CPP-NPA, kag secretary sang Central Front sang CPP-NPA Regional Committee Panay, kag party wife sang CPP-NPA Central Committee member nga si Jesse Lee Pura. Action! Firing line! Alas 7:08 Action Radio Philippines Standard Time. Sa nawanta ang tutukan nga balita sa bahin sang lokal, no? Damo sang mga bag-o nga balita lokal subong lang gid adlaw ya, no? Anong gakatabo sa Negros Occidental subong man? Krimen sa Sur, krimen sa Norte. Tero patay sa Sur, buslan man sa Norte. Action! Firing line! Nagligad ang barangay Kabkab Banwasang Isabela, ginuyog sang balita angot sa pagtero patay sa barangay Kapitan. Sobra lang sobra lang isa ka adlaw ho, ang nagligad ho. Bumalos man sa Banwasang Calatrava sa gihapon, barangay Kapitan ginluthang patay man. Action! Firing line! Firing line! Duwa ka sunod-sunod nga krimen nga pagpatay ni sa kapitan sa barangay natabo diri sa Negros Occidental. Sino ang hindi magkahangawa siniman? Punong barangay na gido ang ginatarget ho. Hindi lang ultimo nga sibilyan. Ano ang pwede? Nga mahimo subong sa ato sa gobyerno kay sa ato sa mga otoridad man? Ara pa balaw kun way na. Ara pa no? Kung ang kapitan sang Kabkab Isabela nga si Danilo Dautil kasi Sidmon gintiro patay sa barangay Lalong Banwasang Calatrava. Ang kapitan nga si Benjamin Habok, no? Ginpatay ka inasang kaagahon. Action! Firing line! Kapin pulo ya ka mga tawo mo anakitan nga nagimo sa ding krimen Ang isa diri katalulupang doon mga ka-aksyon sa sading insidentes Calatrava bangod ginkuha pa kag gindala sa mga taglutang ang kagamitan sang kapitan plus ang kapin 20,000 pesos nga kuwarta. Action Radio. Ano ang mga taglutang may pagkaala hold-uppers? Kaya magluwas sa ginpatay, kinuha pang dala nga kwarta? Kung silingon ta nga ang grupo por may ginakusahan,
sa likod sang sining sahi nga mga krimen minano pagkadamo sang gamit kag kwarta. Daway man na sila panghilabot sa kwarta kagamit, di ba? Kundi ang tuyo, amo lamang ang paglikidar. Dra lang gid kutob, di ba? Action firing line. Pero kung nag-amo sa ring pabatasan sang grupo nga nagpatay ni, nga nagluthang ni, pasi kung lain ini nga grupo, pasi kung grupo ini sa mga sindikato, nga ang obra pamatay kag pangkuwa sang pwede makwartahan. Action firing line. Oh, di ba? Tutukan ta ini nga balita mga ka-aksyon bagod iplastar sa aksyon Radyo Bacolod. Kung mangin available karon na ang signal ni Aksyon Nelson Patenyo, hayang report ka na ba tunta nagkadto gid siya personal. No, dito sa area gid sa Barangay Lalong. No, sa Banwasang Calatrava. Man sugiran da kamo sa tanan nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ang Banwasang Calatrava amo ang lugar sa Negros Occidental nga may pinakamadamo nga barangay. Banwa lang siya, pero pinakadamo nga barangay. Pilak-pilog barangay sa Calatrava. 40 malang pilog. Action firing line. 40 ya ka mga kabarangaya ng Calatrava. Ang iban dalagko nga mga syudad, pero way galabot ya 30, way galabot gani 20. Pero ang Calatrava 40, damo ya barangay ang Banwasang Calatrava. No? Si Action Nelson Patenyo, nagkantogin sa lugar, nagtutok sa saning hitabo ni. Ano ba lang inisyal, bisan inisyal ang kapapagusisa? Sa ngato sa kapulisan, ang motibo wala na tumod galayon, plus ang panasayon sang pamilya sang ginpatay, nga kapitan, anong background ni kapitan man? Sabay sa mga puisal sa gobyerno, aton man kadtuan dugay-dugay. Sa mismo Calatrava ang presidente sa mga barangay kapitan, o kung ginatuwag nga liga ng mga barangay, nagaserbi na nga bilang ex-officio member sang sanggo ng bayan. No? Tiguan taman ko may tiyempo ta nga makuhaan ta siya sang reaksyon kag pananawan sa saning insidente no? Ang punong barangay sang barangay Castellano amo ning gaserbi bilang ABC president dara sa may Banwasang Calatrava, no? Si Kapitan Rogelio Salomag. Action firing line. Kag ang pinaka-leader sang tanan-tanan nga mga kapitan diri sa Negros Occidental, siya Provincial Board Member Jovi Pipilio, no? Na istorya to siya ka inasang temprano pa kay madalang alang ang oras niya subong kay may ara siya sang importante man nga kapistahan nga gintabungan dira sa area sang Victoria City. Pero naka-istorya ko siya via recorded interview lang kaya na sa hapon ipabati ko na dugay-dugay. Action firing line. Hindi ni pwede pawalaan mo ining sahi sa insidente ni. Kay base kon pabayan kag iniibiha pagkatagan sang pagtamod ni. Hindi lang isa hindi lang duha base kon magsigi-sigi ni ba masakit man kag masubo man sa pamilya sang mga barangay officials nga nagakabiktima sa nga sahi sang aksidente ni kung insidente ni kag kung magsigi-sigi ni maapektuhan giniya ang kalinong kag katawhayan sang aton sa nga probinsya. Una sa balita. Una sa aksyon. Ari pagido, krimen man gyapon nano lang kahimtangan sang Negros Occidental subong man nga nag-amos man. Kaina lang sa hapon sa Dalan Rizal sa Barangay Ondo, Ciudad Sala Carlota, Negros Occidental sang inang tinugang nga si Jimmy Talabocon Tortosa. 36 anyos sang Gun Subdivision Barangay 2, La Carlota City. Bot na kunta nga magmaniho ni sang iya sa nga motorsiklo may isa ka Innova, dua gray nga nagahulat gali sa unhan to, nakapundos kini dalan to. May 3 ka mga sakay. Ang isa sang 3 ka sakay mga kaaksyon na naog, naka-face mask, no? Nagpalapit kay Tortosa kag tinero na isang pilak beses. Action firing line. Ang naglutang bumalik sa salakyan kag ang salakyan
nagabante, nagpalagyo May rescue team nga nagresponder sa lugar, ginkarga sa salakyan ining biktima gindalan sa ospital, porti masubo nga hitabo kay gindeclare nga dead on arrival sa atin ng physician. Nga nagdamong kaso sang pagpanglutang, diin na mga otoridad ta, nga sadto nagakampanya kontra sa mga pusel nga way sa lisensya. Ano may grupo na bala nga nagsulod sa probinsya nga naghala ka supply sa pusel? Action firing line. Manariho, grabing sunod-sunod nga insidente sang paglutang. Ang pamuno sa atos sa kapulisan diri sa Negros Occidental, sa NOC PPO magka-aksyon, ang direktor ti Ara Panamanda, kamanti abi-abi sa gani sa pagbisita sang regional director sang PNP diri sa Western Visayas. Action firing line. Pero ano ayhan ang masiling niya siniman sa sunod-sunod nga krimen nga pagpatay man? Di blag, bati ka mo tingog ni Provincial Director Pamit Anway. Action firing line. Governor Lacson. Sir, dahil mamando ka man sa NOCPO Director sa una to, ambot daw kabudlay i-mention nga niya sa lugar ni man. Kaya daw hindi man ni permi mabatian sa mga balita. Action firing line. Di bla? Si Leo, Police Colonel, no? Leo Pamitan. Tiko ni salig talang sa spokesman sa NOCPO, tinagliga dyan na interview to ni spokesman sa NOCPO, hindi tanan nga ginapamangkot masabat sang spokesman. Di bla? Ang katapusan kag pinal nga desisyon, di blara sa pinagkamataas nga lider akong opisyal? Action firing line. Kasi ang dapat nga magsabat, alang-alang man ang nagapakilimos kilindalan daho, kag ang nagapanimukos bangko. Action firing line. Siyempre, ang pinakamataas nga PNP official. Kag ginauway sa iban kundi ang NOCPO Director. Di pwede nga pawalaan tala niya ang sunod-sunod nga krimen nga pagpatay niyo. Kung mag-amo sini, ano ang paabuton sa mga negrosanon, di man? No? Dapat may madakpan gini nga suspitsado o kon responsable nga nagimo sa krimen. Action firing line. Acting PNP Regional Director sang Western Visayas, Police Brigadier General Leo Francisco Ari sa Bacolod, subong hapon para mag-ano. Action firing line. Firing line. Siyempre mga musta kung anong kahimtangan sang kapulisan sa Negros Occidental kag Bacolod. Bag-o ni sa nga Regional Director, ining si Francisco man nagligan na ni Agosto 8 nagbulos, no? Kay Police Brigadier General Flynn Dongbo. Si Dongbo, uwe magani batia to. Action firing line. Ano ang nagsugata nga balita kay Francisco? Why sang iban ko ning sunod nga pagpatay sa kapitan sa barangay diri sa Negros Occidental? Ti sa gyapon na mo man gyapon nga bando no? Nagsulupon na ning dalunggan sa publiko sa pamati sa saning asahi sa mando nimo. Anong mando how? Ang siling ni General Francisco, iyagin banduan si NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan, NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan, nga imbestigahan sang maid-ed ang kaso. Anong botsilingon sila kung hindi pagmanduan sang Regional Director, hindi bagosisa sang id-id how? Action Radio. O kung na mo lagi de perme nga to sa rin babatian. Di bla? Sa mga nagapamati na subong basi kung maghambal ka mong magkumod-kumod kamod na. Nga amo lang ng perme ginasiling ta. Amo lang gyapon na ginamuno ta. Kung pang pulis nga istorya. Action firing line. Ano man bing monohon ta kay amo ning tutuod nga senaryo? Balik balikon ko pa muno ang mga sadto mando man. Sa mga matag-as man nga opisyal sa PNP nga nagbisita diri sa Negros Occidental kag Bacolod kag natabuan nga may krimen nga natabo. Isa-isahon ko ba to? Ay kadamo na ba siya mabos oras ta? Action firing line. Di bla kon pamangkoton sa media ang sabat amo ina, no? Ginamanduan kong hepe sang PNP nga dapat tutukan ang pag-imbestigar sa kaso Solbaron kag hatagan hustisya
ang pamilya sang biktima. Action firing line. Blackmailog ang mga krimen nga pagpatay ng luntas bakulod kang Negros Occidental, haw? Puno ng akon sa ganing notebook niyo. Ang mga hepe hindi magtutok kundi pagmanduan, di mangguro Kabalo na sila sa ilang sining nga hilimuon kang obligasyon. Action firing line. Kag daw ang tanan nga mando ni amot kon mamiyura kunway. Kabati kamo nga may nanakpan nga mga persona kamong sa likod sang krimen way. Aber? Sakay Police Brigadier General Francisco dirita ni Serra kita no kon anong abilidad ikasarang sa pagsolbar sa mga tuban na kadamo nga krimen nga nagluluntad diri sa Negros Occidental, partikular sa sudad sa Bacolod, no? Dapat hindi lang astas mando, dapat no kung nagabisita ang mataas nga opisyal sa PNP, no, dapat may ara sang pag-akto na kadaan sa mga kaso, hindi kay hulaton pa, no? Nga magmando ang taas ng opisyal, di ba? Para nga at least may araman sa pabuton pamilya sang mga nagkalabiktima. Action firing line. Dapat bisan way sa mando sang taas ng opisyal ang kaso tututukan na. Imbestigahan sang tutuod ka hindi pagbuyan-buyanan. Ano pagid ba lang iban nga promasa sa ning bag-ong regional director sang PNP, aber aton pabatian dugay-dugay kag kon matiyempohan naton di ba naunta kung ano pa ginaiban sa mga programa niya nga ipaambit dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Kag kung makabati ta pisa-pisahon ta kung bala may punto, may unod o kung wala. Action firing line. 7:22 Action Radio Philippines Standard Time. Oy! Sa EB Magaluna, may lalaki daw isa lang ka-artista nga gindugukan lantaw sa mga tao. Nakita ni Sara sa tunga-tunga sandalan, nagabalik-balik lakat. Ay, may ginauyatan. Ano to uyatan niya? Patalom, kagahambal sa mga tao. Ang patalom daw, ano to? Hindi bila, habol. Action firing line. Ano to, binangon? Gintawgan sang pulis, ginpadilagan, kagin ulo istorya man kung ano ang problema. Ti ang pulis nakakuha sang tsansa, nag-atraka, inuyatan ng botkon silang lalaki ni, nabuyan ang binangon, ginpugos ang lawas, agon hindi makapalag, ginpahapa, kag ginpusasan. Action firing line. Ang senaryo nakuhaan sang recorded video, lalaki gindala sa estasyon sang pulis. Agon imbestigahan. Ano ba lang rason sa lalaki ni man? May kontra ni sa o kon may ara lang sang gusto nga idemanda, no? Sino ang labuon niya ni? Kaya man tinagbit-bit sa binangon. Ina kong binangon gid man to kay base sa nakita ko sa video daw binangon gid man. Action firing line. Kalabuton tanong kay dugay ang kapulisan sa EB Magalona PNP para balanta kung ano gid ang natabo. Kung lang tawon ta sa video daw pareho lang sa pelikula mo. Pero ang pasalamatan to again pasalamatan man sa publiko, bangod way magdugay ni kag way maglala ang sitwasyon. Kag gilayon nga napunggan kag natap na sang kapulisan. Ang kuntani malain nga natabo sa sining hinimo sang isa kat tinuga. Action firing line. Alas 7:24 Action Radio Philippines Standard Time. Anay konsihal sang Bacolod kag sasadto sa pinakabanto nga negosyante Ricardo Cano Guapo Tan. Action firing line. Anong balita? Waya, nag-courtesy visit lang siya sa kay Bacolod City Mayor Abelardo Albi Benitez sa Bacolod City Government Center. Amo na gid man galing tawag. Hindi niya NGC, kundi BCGC, Bacolod City Government Center. Kaya man hindi na niyo nga pila nakatuig na ang Government Center niyo gapon. Action firing line. Bacolod City Government Center kay na lamang sang hapon niyo, subong lang nga biyernes aga o kun hapon, way lang ta ideya. Ining sitan, isa man sa mga nagpapili bilang konsihal sang Bacolod na kaligad nga piniliay, di ba? Way lang galing nagbadidalagon, may mga may mga naghutik sa akon to
Action Mar, amo niyo. Sige na lang. Amo gina ang dalagan sa pamulitika. Oh. Sa isa nga pagsugulanon kay Benitez sa BCGC, unagin palabot niyang pagpangibulahan niya kay Benitez. No? Kag nagpalayag siya sang suporta sa Benitez administration. Anong bot sa negon sini? Ayhan rin si Tan ang posible isaman sa pagatugyanan sa posisyon sa ulihi sa BCGC o kon ang pagpartner lamang sa panggobyerno ni Mayor Albi. Action firing line. Dumdumonta sa nakaligad nga eleksyon damo sa mga bantugon nga ngalan. Damo sa mga kilala nga personalidad o kon politiko nga nagpadalagan labi na sa pagkakonsihal. Pero nagkabos-kabos lang ang pwesto. Sang ginpatigayon ang isipay sang boto. Kung ikaw nagpapili sa eleksyon kag napierde, hindi ka na makauyat sa posisyon sa gobyerno mo. Bisan pa nga tanyagan, ikaw di pwede na. Kaya may pagsulundan nagasiling nga dapat patapuson mo anay. Ang isa katuig. Mga 1 year after pa. Antes ka makauyat sa kanuman nga posisyon. Action firing line. So ano ba lang masunod sa pag-courtesy na kanutan kay Albi? Ang sabat, siyempre hindi pamabalaan eh. Action firing line. Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa nga pagpanumalik. Unahon ko check ang balita. Sa sunod sang La Carlota, mayangot sa ring panibag-o nga shooting incident. No? Ginaligar empleyado sang La Carlota City Water District nga pagpati ko ginbantayan siya. No? Kag ginluthang, ginplanuhan, gini posibilidad ang paglikidar sa iya kain na lamang sang hapon. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Okay, sa live stream, Ana Sinuro, thank you, salamat gid. Idi Laos. Ari kami gyapon Nanay Isabel, Gabonitor sa Victoria City. Mayong gabi, Kim Poyolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, always gid pamati sa action. Salamat gid. Okay, Ana Sinuro, Joe Franz Orogon Sr. Action man, monitor lang ko, great kagawad Romel Pardilla sang Villamonte. Pwede man kapitan nga kagawad man. Bisan kapitan pwede gid. No? Romel Pardilla. Elvira Gilogo. Okay, alaman si Alex Montesa. Okay, gabonitor lang via sa stereo transistor FB Live. Sige. Paul Spot III watching Alex Montesa. Salamat. Homalumina. Billy Albay. Okay. Sige, salamat kid. Star Mayo, Minnesota, USA. Jinky Dialagdon, kag Milan Oligo. Salamat kid. Christine Minyas Villalobos, Ray Flores Baryoga, monitor na kami Barangay Estefania. Cecil Bekbek, okay, watching from Orchids, sakay Sally Bagwad. Cristiba Maglantay. Happy listening, Maha Viaco. Melvin Peñafiel, Elias Mokoka. Lain na niya. Junilo Conyendo, Action Bar, good evening, Basi Gotob na live from Alicante, Ibi Bagaluna. Okay daw, nervous breakdown ko no to. Check na sa Ibi Bagaluna na siya. Lalaki, no? Bing Bong Di Pala, good evening, Action Bar. Monitor lang ko sa programa mo, subong nakita ko sa personal. Si Alvin Grava sa Banwa sa Binalbagan, Action Marlon. O sige. Rhea May Ladio, mayong gabi. Roby Martinez, good evening. Si Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan, monitor everyday. San Enrique Negros Occidental, Rose Guevara Araman, Dennis Richard Tibor Roma, Maria Lia Marabay, Les Banaglorioso, Camila Bacolod South, Barangay Tangob. Okay, Karen Miraflor, good evening, salamat gid. Okay. Star Mayo, happy weekend, kanagrit lang, my sister Mrs. Alvarez Nitz Mercado, Herrera of Tangob with love, Minnesota, USA. God bless.
Merle Gonzaga, mayong gabi. Marisa Arcala Francisco, Monitor, Committee, Barangay 13, Porok Boulevard, Bacolod City. May line Oligo, salamat. Okay. Live Action Mar. Ana Sinura Araman, Monitor. Arniel Gonzalez, good evening, Mar. Monitor lang hapon sa Bangkok. Okay, thank you. Si Annalisa, good evening, watching from Punta Taytay. Eunice Maghinay, good evening. Salamat. Alright, sige. Balik na dugay-dugaya ang sala karuta nga balita unahon ta. Standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli. 7:47, Action Radio, Philippine Standard Time. Unahon ta tutok ining balita ang sunod-sunod nga pagtiro patay sang kapitan sa barangay diri sa Negros Occidental. Damo gid sang nagtumar sang kahangawa ni laban na gid sa mga opisyal sang barangay nga isa lang ya kadlaw ang langat mo, no? Sang una gin patay, gintero patay sa barangay Kabkab, banwa sang La Castillana, ang kapitan sang barangay. Kay na sang kagahon dito sa may barangay Lalong, banwa sang kalatrabaho, ang kapitan man sang barangay Lalong, tiniro man kag patay man mga kaksyon. Ang subo dere ka mantik kinuha pang gamit niya kag pating kwarta niya ay naano na niman daw ginamat-amat na mga barangay kapitanaw. Action firing line. Si Action Nelson Patenyo ato sa ring correspondent dara sa Northern Negros, partikular sa 1st District sa Negros Occidental, nagkadtugid dito sa lugar, no? Sa barangay Lalong, i-check ta lang kung anong plastada sa lugar ni, anong kalayo ni sa municipal proper, kaysa na siling na mag-action kung panamo-damo lang barangay ang paghahambalan. Kanatraba, way sa maka overtake, di ka mo ni pinagdamo nga barangay dari sa Negros Occidental. Action firing line. Kamatian ta ang pagdayday sa saring balita mag-action with Action Nelson Patino. Action Nelson, mayong gabi, please kabin. Yes, aksyon na Marlon, may gabi man sa kagsaton sining mga kaaksyon. So medyo makapoy-kapoy ang mga pagdogay ko haw. Okay lang? No problem? Okay lang. Why problema? O sa kung siguro nga signal ay. Kag sa ginamtangan But anyway, managuro, ano kalayo ang ilakat yung gin-action Nels? Ang ginlakat namon actually mga isa ka oras kag 30 minutos alin sa proper sang ani pasulod dito sa may barangay Lalong. Sisaw ka Action Nelson barangay Lalong. Ha? Siling ko sisaw ka Action Nelson mag-isa ka oras to nga. Sisaw lo na iyang alakat ya. Mo gani. Ginano kuman ginahinay-hinay man kay gani nga si Doktor Police Major West Ed Kelya, ang YC sang Soko, nag-cram siya. Oy.
Oo, kay first time yung nga mo to nga lakatanay bla. Ate, why... Ulan kami. Why sila padaog si imo kay gina-mountain bike mo iya ang hinubaan kag pagkadto sa San Carlos mo? Kaya mo to. Ang nang resulta, action Marlon, si Kaina, medyo malayo-layo gid man ang lugar, kag tapos batuhon, kag ginulanan, pagid kami Kaina pakadto didto, kag ati maayo kay pagbalik namon, medyo wala naman sang ulan, kag tinakabot kami sa area sang ani mga alas 5:30 na sang hapon bago gid lamang gani di nakahimo man sang spot report ang aton sining kapulisan. Well anyway, natabo action Marlon amo ni nga gina-confirmar sang pamilya nga mga katapo sang New People's Army ang nagtira sa kaya Barangay Captain Benjamin Habok Antepuesto 54 anyos kag Barangay Kapitan sang Barangay Lalong. Ang Barangay Lalong action Marlon duwa ni siya mo ka porsyon mayara sang Upper Lalong kag mayara sang Lower Lalong. Ang Lower Lalong amo ning pinakamalayo, ang Upper Lalong malayo man siya pero masulod sang habalabal bla. Ang Lower Lalong hindi iya masulod sang anuman nga klase sang salakyan kundi kung gusto ka magsulod sa Lower Lalong masakay ka sa Carabao. Kay man natapalibutan ini siya sang katubhan kag humayan. So ang nakuha naton kay na action na Marlon, ang pahayag sang asawa sa aton sininga na interview kay na ang asawa nga si Jimina Habok, 50 anyos, kaupod ni siya ni Barangay Kapitan nga nagakatulog kaina, sang ini sila ang ginparakan sang lutang. Actually, makita naton sa litrato, ang nawong ni Kapitan, wataag mo, ang entry point sang unang tiro, diri sa baba niya, kag mayara pagid sa igo sa ulo. Wala pagid niya labot ang igo niya sa likod kag sa iya sininga dughan. Kay ang balita action Marlon sa aton sininga na interview sa iya sininga misis nagalisensya ni si Kapitan na mangihi bla. Dala ang iyang rinula kag ginbuksan niya ang ila sininga ng naganing nang pestahan hindi man nang dingding lang may lipat ko nag-abre siya sang window utang tabi window na lang abi nag-abre siya dalang ya renula dito sa tani mangihi pag-abre niya ginratratan sa dayon sang sang tiro sang nakabantay na nga mga katapo sang rebelde kag pagkaigo sa iya nagambal pa sa iya sining asawa dalagan kamo kamo panago kay may mga tao na tiruhan ako, naigo nako. So amo to ang iya asawa wala na naghalin kay nakita yang iya sininga bana si Kapitan nga duguan na pero si Kapitan nakamanage pa nga maglumpat sa bintana. Kag nagdalagan siya action Marlon sa ang distansya sang bintana sa iya balay kag sa ubos mga kadupa. So didto na siya na bugtuan sang iya sininga ginhawa kag didto na siya ginretratan sa impormasyon nga nakuha naton ang naigo sa lawas sa likod kay man mayara na sang mga armado nga nagsulod sila sininga balay mayara na nagabantay sa iya sininga bata nga dalagita may nagabantay naman sa pertahan sa ikaduha nga pertahan duha ka mga armado nga lalaki may 3 ara sa sagwa kag may 2 pagid sa bintana nga kung sa diin dira nagagi si Kapitan Benjamin nga naglumpat siya. So sunod sa iya sininga asawa alin sila actually may kwarta nga nakuha actually sa kay Kapitan kag ang iya sininga wallet kag ang kwarta nga 20,000 pesos alin gali ito sa iya sininga na
honorarium kag travel allowance nga nakuha sa munisipyo. So amo to ang kwarta kag ang duha ka cellphone ginkuha man. Tatlo tani to ka cellphone galing lang kay ang isa nagayo ang iya sini nga bata. Si Choy ang ako cellphone ba kay gigamit man na nako para sa akong eskwela. Ayo na ninyo kuha o gihatag sang mga rebelde ang cellphone sa bata nga naga-eskwela Action Marlon. So ari ho ang panaysayon sang nanay sa aton sini nga na interview dito mismo sa lugar kung sabihin na tabo ang insidente. Ito sa sila, punit sa Angola, yan, itana, sabi niya, mo naman tunayin yung pusil niya. Kaya mga tuwa din. Ako, daligda ka po niya, dahil kato siya, nagtarog na siya, ipusil siya, din taguman o pusil, pagkahuman sa puto, taguman pusil, dahil tungkol din siya, yung gano'n dahil yung puto, naglat naman katulari po pusil, ang puto, taguman sa puto, yung gano'n dahil yung piringan, ako yung kuun siya, nantong na kanang, dami puto, ni anak na siya, kanana di siya tama, diri, ni anak siya, mga sandalo data, ni anak man siya, nakalak man niya, kung bata, dito naman nag-speaker start ko rin bangat, kung bata, nalamkit ang madrid, kinanawag naman ko. Nasa man din niya ang armado? Ang, natatang armado ng andala, sir, dili sila, kaya ganit sila ka-Afrika, ni po sila ka-Afrika, dito sila, kung ibuba nila dito ang kandado, o kanang aliba, rangka, then sulod, dili, ako ba na naalat o dirik, ako rin abrihan, ninao ko dirik, ilanda ko sila kay itanaan ko sa dito ba, si Kapitan dahil ambak na siya, di na, pero lalo siya tama, dirik. So din si Kapitan na tulog din ito? Dira, So dili ko kagatulog? Dira po. So ang mga armado ng sunod pa yung dili? Ay, sunod na sila, nakasunod na sila, pag-upgrade na nila dito sa putahan, kung siya sila nakasunod, kami sila kasunod sa aning putahan. May tanong kayo na sila doon, Dito na sila sa bintana na nukat ang napusel, sir. Balidira na sila sa yupa. Nakita naman sa nakabitana, sir. Nagbalik man si Kapitan Dara. Ayaw sila sa kapatid. Gagulit sa Rinola. Ayaw pagkatargit nila sa silang. Sa mga nangilang. Tama dira nga nang abot siguro na sa katong tama dira ni Kapitan na nang napusta sa kahoy o nagbuslet sa gilsid. Okay. So wala sila kasunod diri? Nakasunod sila dira. May si Kapitan nakaambak na. Duha na nila niya. Di naman po ko lang pabalikog sa kadiya. Di naman lang po ko nila. Kaya ikantayan mo ko dragusa. Dragusa ko dito ba upay. Naingin mo bata, nagpapay? Ikaw siya kung bata ka ba. Dira ka kung ako'y nabantay. Mga pilas na kamilo? Ito. Na nakuntang yun nila dito. Pag-agi na dito. Pero diri ako nabantayan nga. Duha ang nagsaka diri. Isa dira kapantay na ako. Isa po diri ka ukay. May kabantay po sa kung bata dito sa buwa. Wala ko kapantay pila pa. Ang nakasunod na duwa, nakapakuto ka? Wala na sila. Ako ba ito siya? Pero, ang una, sir, dito sa loob ka lang, pinutukan na nila si Kapitan. Sa kuwa? Sa bawas ka lang siya. Pero yung iba, nandito na sa loob. Okay. Pero may narinig ka na nagpaputo diri galing sa sudod? Wala. Walang nagpaputo galing sa sudod? Ang puto talaga, gikan sa guwa, kasi Kapitan, nakita naman lang sa bintana. So dito lagi pabutan, pagkakuha na nila ng murag. Ulit sila, tapos nag-istorya lang. Hindi ka naging tayaan. Sila sa nila, sir, shocking ako nila. Pero walang buto. Wala sila nagpaputo. Tapos dito na, nakabantay na ko nga. Sabi sa mga pasiyo talaga sa kuwa? Nakabantay na ko nga, ningala na sila nga, kanang nanganay siguro dito sa buwa pa. O niya, mga kultan na, kung may kitiri mo ko, nilawan ko sa ako, na may duha po sila. Yan, nailuro na dito sa buwa. So, di Kapitan dito, ilan na di ay, balik pag tayo sa katirin, ang bak, ito, yung buro, niya, ito, pabuwa na sa Kapitan dito, ya. Ito lang dyan may kabuwa sila. Kung sa isulti nila sa pag-pusel, anti sila nag-pusel sa Kapitan, sa isulti nila? Wala man sila gisulti. Yan na naman sila, nakatulong naiko na nila pinilo si Kapitan. Yan na naman sila, gawa si Bilan, si Kapitan na ang tuyo. Yan na, ang tuyo, yan si Kapitan na, dadan mo, yan, di mo po, ako mo dagan na biyahan naman si Kapitan, nakalaog na ko dili, kaya akong bata po, di naog din, ako magina niya, chatit dito sa Carlos. Yan mo to, nakadiri rin niya, nakatawag akong bata, di kina-apri na niya, nakasulod naman ko sila dito, yan, Kapitan, di maambak. Alas 7:59 Action Radio Philippine Standard Time.
balikan tayo sa aksyon na Nelson Patino. Ginapabati ni aksyon na Nelson ang tingog sang asawa sang ginpatay nga kapitan sang barangay. Direkta mismo na sa puloy-an sang biktima dito sa may barangay Lalong, banwa sang Calatrava, no? Malayo-layo ini nga area. Action Nels, balik sa mo. Yes, Action Marlon. Aha. Balikan naton ang aton sining tape recorded interview Para sa asawa na Action Nels? Sa iya sining asawa. Okay. Actually na interview taman kay na ang iya sining utod asawa sang iya sining utod kay na nga mismo gintayaan man sang armado nga mga lalaki. Siguro karon sa night patrol ato na ipabati man ang iya sining utod Action Marlon. Pero pa this time padayunon ta ang aton sining interview sa asawa mismo ni Kapitan nga si G. Jimena Abok. Hindi ko na Kapitan sa pagka-intel. Kaya-intel ko na si Kapitan. Kadiwag kaging droga. Okay. Nawala mo sila nakuha ng armas diesel. Iya pa kong ina sa may sabon. Wala, yun, nila sabon. May sabon na, dala ninyo. Sige na, yan, gawag, kuha na sila. Mukhang guro na may dito niya. Sige, kung yung aso na si Kapitan niya, okay lang. Relax yung buyo niya. Suko pa sila na ako. Kaya dahil ko na ako. Kaya yung itong tanay kontras, Kapitan? May kuha na siya din, sir. Katrubol-trubol. Pero pamilya na lang mo si Billy. Pwede yung igo patay o tao, sir. Pero patay na daw, kaya na. Kaya, okay naman na sa pagkasalong. Wala man din na siya yung kontra nga. Wala na siya nagsulod sa barangay, sir. Wala gina, nagtitrit sa iya. Pagsunod niya sa pagka-opisyali sa barangay, pagkakapitan, na siya kontra? Wala. Nagtitrit lang siya. Mukha ito siya. Anong nagtitrit niya? At yun siya. Kapungkol, kapag kanino siya nga po, kanino na kapitan niya sa una, first day. So, dira ang takoto, Action Marlon, kay medyo sensitibo na, kay mag-meet lang siyang upod ni Kapitan nga sa Barangay Council nga ginsitol ya sang Lunes nga may angot man sa mga armado nga dapat ambal ni Kapitan nga asikasuon. So pagkaabot sang Biyernes ti amo na ni karon. So Megan mention action Nels ang asawa, ano to, death threat ato? Oo, may death threat na siya. Actually dugay na nang death threat sa iya mo nga patyon siya. Pagi sa communication or ginhambal gid o sulat o nanapastada? Ginhambal sa iya kag si Kapitan nagambal sa iya sining asawa kay nagsugod na ang detreat actually sa pagsulod sa politika sa barangay mo ang ina. So sa padayonon ta ang istorya sa iya sining asawa Action Marlon medyo sensitibo kay si barangay Kagawa din gin-mention mo nga posible kag isa man sa ginatudlo nga nangin rason kung ang daw na may nakigla sa kay Kapitan tungod sa mga senaryo nga may mga armado nga nagakadto sa sining nga barangay kag ang ini nga barangay Kagawad ginambalan niya nga asikasuwa na ang mga armado dira nga mga lalaki nga kakadto sa imo nga sityo. So dito sila naglalisay Action Marlon. Pero aside sa nga mga senaryo ang natabo dito sa kay Kapitan ginpangitaan sa sangarmas Armalite kag 45 ang ginapangita sang rebelde nga mga grupo dito. So wala man sila may nakita nga mga armas nga nakuha sa kay Kapitan kag tiambal pa sang mga armado nga mga lalaki protector kuno si Kapitan sa droga. So isa na sang ginhambal sang mga rebelde antes nila nga ginpatay si Kapitan dito sa may iya mismo nga puluyan Action Marlon. So may dalom-dalom ni ang istorya sini kay ining mga lalaki nga ginatudlo nga mga armado amo man ni ang mga lalaki nga ginatudlo nga nagpatay damlag pa atong duha ka mga nagkalamatay bala dire
nga katapo ang mga ginakabig intel man sang militar nga sila man ang nagbanat Action Marlon. Ini nga kumpirmasyon na lini sa kay Lieutenant Colonel Gigi Habines kay didto kay naara man siya sa area nga kung sa diin natabo ang insidente Action Marlon. So ang bangkay gindala na diri kay na kag hara na karon sa morgue diri sa may Calatrava District Hospital kag ginahulat na lamang ang pamilya para nga ila sining asikasuhon kag ang plano nga karon sa gabi matapos nga malantaw ni isang doktor ila na ini pabalsamar Action Marlon. Ang pulis may mga ginahulat pa nga mga progress report basi buhat maguluwa ning mga report. Ang mga nakuha nga mga bala, 5 tanan ka mga bala, iya ka 5.56 o kon cartridge ng M16, kag isa ka bala nga basiyo sang 7.62 mm. So amo ni ang markings kay na nga ginhimo sang soko dito sa may crime scene Action na Marlon with Police Major West Ed Kilya nga nagkadto mismo dito sa may crime scene sa pagpatigayon sang paraffin test kag fingerlifting sa biktima sa kay Kapitan kay na Action na Marlon nga ginpatigayon sang Provincial Crime Laboratory sa Nugbo sining hapon Action Marlon. Sige Action Nels kay tigawanta buwas kay ako man buwas Action Hotline tigawanta nga malabot si kuana si Calatrava Municipal Mayor Marilyn Ira kay parang at least magkuwaan to sa sang sa ding reaksyon kag kung ano ang sa ding order kung may aragay sa order or plano niya para nga hindi niya masulit ining kaangay nga insidente Action Nels. Amo na Action Marlon mayo na kay at least may una na nga hinunanon mo ang balita naton may una na nga hinunanon ang alkalde kag ang mga barangay kapitan sa ila sining security dito sa nabukid nga bahin sang Calatrava Action Marlon. Sige. Karon sa Action Night Patrol ato naman ipabati ang iban pa nga mga report ang aton sini nakuha sa pagkadto naton dito mismo sa lugar kung sa diin natabo ang pagpatay sa kay Barangay Kapitan Binhagnin Habok, ang Barangay Kapitan sang Barangay Lalong Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action firing line. 7 minutos nakaligad sa takna nga alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report ni Aksyon na Nelson Patenyo ha. Dugang sila nga detalye karon ang dugang nga mga interview na Aksyon na Nelson karon sa Action Night Patrol. Tiya masubok-subok nga balita ni para sa pamilya Habok ang pagtiro kay Kapitan Benjamin Habok sa Barangay Lalong Banwa sang Calatrava. Di mag-amo sa nga hugada nga barangay kapitana ang ginatarget subong sang pagpatay, assassin o kung ano man nga grupo nga ato sa mga otoridad dapat kag kinahanglan na siguro nga mag double time sa pag-imbestigar sa mga kaso ni. Kag ang isa sang importante man siguro subong among pangita na sa pamaagi sa ato sa gobyerno kung paano mapasiguro nga hindi na madugangan ining sahi nga insidente. Action firing line. Man kung balikan ko lang, kung balikan ko ang mga insidente sang pagpatay sa mga opisyal sang barangay labi na ang mga kapitan, ang mga labing ulihi lang nga insidente way pa nilabot di ang mga nagliligad nga tuig. Subong lang ni nga 2022, hindi lang dari sa Negros Occidental nagakatabo. Dito sa Iloilo, may natabo man to. Hunyo 21, 2022, Barangay Kapitan sang Abong Carles, Iloilo. Pinatay man. Punong Barangay Jose Marcelo. Hulyo 10, 2022, ang Barangay Chairman sa Pontevedra, Probinsya sang Capiz, gintiro sa gwa sa nga balay. Patay man. Frederick Doliano, 47 anyos, Chairman sang Barangay Yabok.
ang barangay captain sa Rizal, Cagayan, Ginti, Roman Patay, Roberto Di Ocampo, 50 anyos. Ang ibang damo pang natabo nagliligad nga tuig. Amo gid ni bala ka poderoso sa mga tawo o kon grupo nga luyag magpamatay sa mga opisyal sa barangay nga para sa ila tunok sa ila sa nga tutunlan. Action firing line. Areng istorya nga nadumduman ko sang Hunyo tuig 2018 sang panahon ini ni Santo Presidente Rodrigo Duterte sa isa to kapag telepon sang mga barangay kapitan sa Cagayan de Oro, darigin muno sang presidente ang ideya nga pagpaarmas sa mga kapitan sang barangay. Action firing line. Firing line. Ginhambal to ni Duterte nga iya pagakonsultahon ang mga opisyal sang gabinete niya agud to nga hatagan sang pusil ang mga bag-o na iliher nga barangay officials pati na gani to ang barangay tanod na munuhan niya man. Ang siling to ni Duterte, hindi siya mag-issue sang high-powered firearms kundi shotguns para sa mga opisyal sa barangay kag caliber 22 o kung ginatuwag nga Beretta para sa mga barangay tanod, labi na ang mga nakaagi training sa ROTC o kon retired militar o kon retired nga pulis. Action firing line. Pero ang siling to ni Duterte, tun-an niya to anay sang maidid, konsultahon niya ang mga cabinet members, nga mga kalaban ng mga cabinet members is, di ba na, retired PNP, retired militar. Ang obserbasyon to ni Duterte, mag-aksyon ng mga barangay officials, nagaduwa-duha, o kung nag-aalang-alang sa pagatubang sa mga kriminal. Man kung magsiling kita kriminal, laban-laban ba'y dalagin na iyang armas, kung hindi patalom, pusil? Di kung ikaw opisyal sa barangay, hindi man pwede nga magpawala ka na lang. Kung pangayuan ka sang bulig sa imo sa di pumuluyo, laban-laban matubang mo ng kriminal. So kung wala ka sang pangaman, anong gwa mo na? Ha? Ti pareho lang ina nga ginbala mo ang imo sa nga lawas sa isa ka gira. Action firing line. Basi kung isa palang katinaga ang inambal mo sa naatubang mga kriminal bla. Galopad na pakadto si imo lawas. Ha? Ang patalom nga ginahando si imo, hindi gani ang bala. Action firing line. O galing kay natapos lang ang termino ni Presidente Duterte. Naway gid maayo maplastari di nga plano Pero subong nga sunod-sunod naman anang kaso nga pagpatay sa barangay kapitan. Hunaton taba si kon matalopangdan ni sang nagapungko bala subong nga mga opisyal naton sa gobyerno. Labi ni Presidente Marcos. Ina kun may pagtamod siya sa mga opisyal sa barangay. Mayara gid man garo pagtamod, di man pwede nga bali wala on sa ato sa nga pangulo. Amang opisyal sa barangay, damo-damo ni Baya. Lain kon, base kon may isa ka tinaga-angot la sa sining bagay ni, way tababati anaw. Action firing line. Ambot ko na daw ang pwede matawag ta sina sa iya, pananglit nga, amo giban ina ang matabo sa ulihi. Ti sa mga opisyal ta sa barangay, halong na lang kamo perme. Kung sa una, doble ang paghalong nyo, subong, himuan nyo ba nga triple ang inyo siri nga paghalong. Subong nga hapon, na istorya ko ang presidente sa mga barangay kapitan diri sa Negros Occidental. Liga ng mga barangay President Board Member Jovi Pipilio. Kaimportante mo, importante ang iya sa nga reaksyon, importante nga mahibaluan sa mga barangay officials kung ano ang pwede nga mahimo sa ila sa nga liga, may angot sa sining makakululba na nga hitabo nga nag-target sa opisyal sa barangay. Tamatian ta ha, ang akon sa nga interview kay Board Member Jovi Pepilio, ang liga ng mga barangay president
dari sa Negros Occidental plus ginulayhon kini pamangkot sa iya kung bala pabor siya nga liwat muhion na ning proposal nga pagpaarmas sa mga barangay kapitan. At siyempre, nagkakasubo gid kita kasi ang aton nga upod nga kapitan nagkaladula bala untimely kag waay man wala man na sila expect na amo na sila, but the reality is na natabo na, but wala naman ta siyang mahimoda, and wala man ta, that is beyond our control. Pero of course sa family na tabo ang ini nga nga tragedy sa aton nga kapitan. As leader ng mga barangay president, nag-extend kami sang aton nga deepest sympathy. Siguro if we have time, we can condole them, personally sa family. Pero tinang Arivela Brad Marlon, we do not know what is really the reason, because wala man sa, we were not there. Pero sa ato man nga reliable source from there, ang Juan, ang Isabela, though Juan man daw, as in daw tiro man nga daw may kawat nga dala. Do something amo na pala. Oo. At the same time, ang Calatrava amo man, kay din kawatan sila. On our side, we are condoling this kapitan kasi naga-convention man ta, they are also attending kag nagka-upod man sa ila last time sa Iloilo na kita provincial summit. Trava was there na kapitan kag at the same time ang Isabela daw wala ko naka familiar git because daw two Thailand to Isabela nga nag-attend during the time. So I believe Calatrava so damo ato ito siya. Board sa inyo sa ABC sa Liga, way kamo plano magpatawag ng ining emergency meeting para hambalan niya nga bagay or para ipahanumdom ang mga barangay officials kung paano makahalong para hindi na masulit ining insidente? Actually, may ara kita plano every month yan nag-meeting man kitang ABC, no? Ang ABC President, so medyo nag-alang-alang sa pong last Friday, last Thursday of the month, maybe this coming first week of September, will be convening for a meeting. Si amo na iyaton nga ipahatag na advice nga mahalong kita because wala patakabalo kung Base kung ang aton ginapanumdum mala base kung manog election, do something amo na wala man ta. We cannot say that nga amo gitna. Are Bordo, dumduman ko malabord sang 2018, time pa ni Nanay Presidente Duterte sa isa man ikapagtrilipon sa mga official sa barangay dito sa Cagayan ko di ko magsala. No, na-mention to ni Duterte ang plano nga pagpaarmas sa mga barangay kapitan. In kaso nga liwat ini nga buhion nga proposal, pabor ka sa di board bagod ang tinutuyo sa niti di ginasiling nga para nga proteksyonan man ang mga punong barangay. Actually, nami man gid nga we have that, no? Pero of course, ang lisensya may ara na sa nga license to possess, inabalang LTAP na dapat ang somebody nga magkapot ng armas has the capacity nga ang armas is really intended for nga para defense and hindi iya para insigida lang ipalokpon. So pinang lang license to operate and possess na kung makapasal na siya psychologically, then nami man nga may armas ang aton mga kapitan. He is qualified to possess nga armas. Kini siya kapasal, then we will not insist because yung kapitan siya, tagaan tagig siya amon. Kung wala sa capacity na magkapot sina, kaya base anytime, anywhere, ipalokpo niya lang, so hindi man guro pwede. So siguro that one is really na for self-defense sa iya kauganin.
Ang imo mensahe sa mga barangay officials angot sa ring sunod-sunod nga krimen nga pagpatay sa kapitan. Sa tanan nga mga barangay captains, ang mga barangay officials sa bilog nga probinsya, kaya hindi lang muro sa bilog nga probinsya, at liga ng mga barangay sa national, siguro we will keep ourselves na i-secure man naton, we are in a safe place always. Gabay pa nga ang aton nga pag tinutuyo sa barangay, makita gid sang pumuluyo nga ini matutuod nga serbisyo. So kung makita sang pumuluyo nga tutuod, ka true, honest, and dedicated nga pagserbisyo sa aton mga pumuluyo, then siguro we are the happiest person nga nag-serve sa aton nga barangay. Stay safe always. Kagabay pa, we are always in a safe and good conditions ang aton nga life. And of course, nga happy kita nga nag-serve sa aton pumuluyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Okay, sa ato sa ring nagpadala dugang nga mensahe sa live stream. Balikan taraya. Sige. Okay. Marilo Varon. Okay, salamat kid. Barky Tribe. Ida Ramos. Okay. Ida Ramos, amo na kay wala barangay election. Oo, postpone naman. Jinky dialag doon mayong aga action Marlon, kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, ando ka Mata Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, and all my family, barangay Pandanong DSB, salamat kid, from Arizona, USA. Si Jofi Colingco, shooting incident man. Oo, amo na siya, ginagin headline ko na siya sa La Carlota Water District. O patay man to. Budlay kay ang investigator hindi allowed magpa-interview kay hipegid. Yung hipi nila ra sa busa nokpo na ho. May conference to with Regional Director Jovi Munares, Inday Plaza. Okay, Allen Marlinco, Virgil Olpenda, always from Celine Homes, more power and keep safe. Okay, Jonalyn Inyaldi Crepito, tamyaw ko kay Bautista kag Buena Fe sang Lacaron nagapamati. Josie Lynn, mayong gabi. Thank you. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
kay senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan. Tido lagi, nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag Son Pabo Santara sa Action Hotline inang balita angot sa pagtiro patay sa isa ka ginalegar empleyado sang La Carlota City Water District. Naka ang sabay banwa sang ibi magaluna man hindi allowed no pamalibad sa pagpa-interview ang investigador sa nga police station kay malisensya pa sila sa ila sa nga chief of police. Tingin nga mga chief of police subong ari dari sa may Nokpo headquarters kay ari dari ang regional director sang Police Regional Office 6 nga si Police Brigadier General Leo Francisco. Action firing line. Sang una daw okay man lang makapa-interview ang investigator on case, no? Ambot nga nagbalik naman ni subong manira. Action firing line. Sige lang pa, bosan tala niya. Dari kita anay sa balita, ano ang palayag sang regional director sa pabisita niya dari sa Bacolod kag Negros Occidental sa nasilin na kaina ang subugata nga balita siya ining sunod-sunod nga pagpatay
sa duwa ka mga barangay kapitan. I-check tang patrol with Action Zel Mindardo. Action Zel, mayong gabi. Please come in. Action Marlon na yung gabi sa Gina, no? Mga alas 3 siniya sa akong last dos isang hapon, nagbisita dira ang bag-o mga acting regional director sa nga Police Regional Office 6 sa Maya Negros Occidental Police Provincial Office. Dagati diri Action Marlon nagpatigayon sa nga press conference sa command conference ni sa iya nga command visit Action Marlon. So kagina nakatinguha kita nga makapamangkot diri no angot sinis asod-asod nga pagpatay Action Marlon sa duwa siniya ka the elected officials no si semente ini ang duwa ka kapitan sang nagkalain-lain nga barangay no kag nga Banwas Isabela kag Banwas sang Calatrava man Action Marlon no kung sa diin nagmando diri si acting regional director police brigadier general Leo Francisco sakay Police Colonel Leo Pamitan ang Nopo Provincial Director nga imbestigahan sang maid-id ini ang sunod-sunod nga pagpatay sa duwa ka elected officials sa Action Marlon. Nasunod diri kay Francisco ginatan-aw pa sini ang posibilidad kung interconnected ginibel Action Marlon ini ang pagpatay diri sa duwa ka elected officials sa sa barangay captain no ang natabo sini kapag luthang patay sa Isabela kag sa barangay sa Banwas sang Calatrava sin Action Marlon. So palayag diri ni Francisco nga sa karon wala pa sang progress sa investigasyon, wala pa sila may mahatag nga update diri sa aton kag mismo man sa pumuluyo pero nagpasigurado ini si Francisco Action Marlon nga maghahatag sila sang update kung mayara na lead no kaga progress sa investigasyon agud hindi man magkahangawa sini ang publiko Action Marlon no kaga kasubong man sa pagbisita kaginati kay sa nagahilapit naman nga Mascara Festival Action Marlon natingwaan taman ini no nga magpamangkot kung kamusta sini ang ila preparasyon angot sa augmentation sang kapulisan sa nagahilapit nga Mascara Festival adriya sa aton sa sang Bacolod. So nagaprepara naman ang Police Regional Office 6 sa mga dalagko nga mga aktibidad angot sa augmentation sa kapulisan sa mga kahiwatan. Iti ini Action Marlon hindi lamang iya ka BCPO mismo na ang Nopo siguro may part na diri kaya amo ning ginhambata Mascara sa Panaad Festival no. So ginpahayag diri ni Police Brigadier General Francisco nga magarekomendar ini siya kay Nopo Provincial Director Leo Pamitan sang pwede himuon agud mapabaskog pagid ang preparasyon nga mangin safe kag madilagon ang aktibidad no nagaprepara naman subong ang Nopo Action Marlon no sa nasambit ng kahiwatan. Action Marlon sa dugang nga pahayag pamatian naton ang portion sining statement ni Police Brigadier General Leo Francisco. Ating elected officials. So tinitingnan namin yung possibility na ito ba interconnected or something like that. So kasama naman sa pag-imbestiga yun. At hinihintay ko dahil kanina nangyari yung isa, tapos the other day nga yung isa, the other week. So, the other day, no? Until now, wala pa kami talagang mas magandang progress na ibabalita sa mamamayan. Pero once na makakuha kami ng magandang lead or yung progress ng investigation namin, I will let you know regarding it. At para hindi mabahala yung Sir, follow-up question mo po, sir. Sir, how will you intensify anti Yes, Action Marlon, amo ina ang kabahin sa nga pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco. So, Action Marlon, no? Klaro nga wala pagid sang lead, wala pa sang person of interest sang suspect diri sa paglutang patay sa duwaya ka barangay captain Action Marlon. So, si Leo, nagbisita kay Leo. Yes, correct. Tayo. Di ba? Oo. First time ni nga pagbisita dari ni Regional Director Leo Francisco sa Bacolod since ngagin butang siya no bilang Regional PNP Director sa Region 6. Yes, correct. Action Marlon kag Tibuas. Ini magabisita man siya kung mag-courtesy call diri sa kaya governor siguro kag kay Mayor Albi Benitez kasubong man no sa Bacolod City Police Office Action Marlon. Sige.
Balita gikan sa Nopo, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang life extension of vitamin D3 ini ang dikalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga may aran. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. May isa ka trahedya nga nagluntad mga kaaksyon, may barko nga karab-karabo, no? Ang report sa Philippine Coast Guard PCG Station Kalapan, ang MV Asia Philippines, may yara nga 48 ka mga pasahero kag 38 ka mga crew members. So kabukusan sini 82 taran ka mga tawo ang sakay sa sining barko ni sang matabo ang pagdabadaba sang kalayo o kon pagkasunog. Action firing line. Mga alas 7:30 ang takda subong nga gabi, 73 ka mga individuals no good news ti kabanti na luwas na rescue mga kaaksyon. Ang isa ka naluwas nga individual ang gindala sa pinakamalapit nga ospital para hatagan sang medical attention bagod man sang injury nga na angkon niya. Siguro nalabot sang kalayo ang iya sa ring lawas. Subong nagapadayon ang search kag rescue kag firefighting operation didto sa area. Hibalaon tarik kung na ano na ginalinan kung nga ang nasunog ning barko niyo. Action firing line. Alas 8:46, Action Radio Philippines Standard Time. Iulay hunonta sa gilayon na ang balita gikan sa Bacolod City Government Center sa BCGC. No, with Action Art Tayhopon. Kaya banti, buwas nga adlaw mag-courtesy kuno si Regional Director Leo Francisco, no, sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez, no, kag sa kay Governor Bong Lacson. Mga balita gikan sa BCGC. Action Radio City Hall report. With Action Art, I hope an Action Art mayong gabi, please come in. May nga action Mark kag sa imo sining nga mga tagpalamati action Marlon may gabi man. Bali, ang tatapan siyang alkalde di sa Bacolod daw ay untat nga minitingay halin pa siyang Lunes mo. Oo. Galing kati ang medyo kuan lang, may kabudlayan na bala kung kay siya nga ti na masami, mapamalo ang media ya para sa pag-cover siya nga mga event. Pero ang ginahimo, usually siyang PIO, action mark kag siyang tatapan ni Mayor Albi nga gina-post sa ila FB page kung ano man ang mga activity nga ila sini ginapatigayon. Kaya anyway, ang para sa kay Mayor Albi namuno yung last time sa mga press con niya nga sila niya unahon tanian na yung pagtrabaho sini kung ano ang mga priorities yung ginahikot na ton, yan mo na ang pinaka-importante gid sa tanan. Isa na guro ang mga meetings nga ginmuno mo bla. Nga may mga naga-courtesy call, way untat ka mga-courtesy call nga nagapadulong dila sa talatapan ni Mayor Albi Benitez. Kuhan man lang normal, man lang reaction man kung nagapungko kabilang alkalde sa isa ka banwa kung siyudad mo. Ang may nagakadto sa imo, kapin pagid ko may changes sa mga insas ng gobyerno nga nagapungko, departamento, di makadto gilang na sa imo talatapan para sa courtesy call. Pero ang pinaka mga balita no, nga aton madulong sa imo karon nga gabi, unahon ko lang niya kay si Police Major John G. Libabla, kundi remember nga siya ning nagpungko dira as of July 2022 as head sang bitaw. Di Action Mar nagulo ang balita mo nga kapin pa sa interview kay Councilor Al. Actually, ang point ni Councilor Al Espino nga gin-raise kumalin pa nagligad niya, ti gusto niya nga kung taning mabutang lang nga head sang bitaw,
isa ka civilian nga individual, meaning hindi siya konektado o isa nag-obra sa national government agency para malikawan no nga may ara sang gulpiada abi nga pag halin sa pwesto sang sino man nga opisyal pagi sa pag mando iya sa national government agency. Like for example, in the case of Police Major Junji Liba, under siya sa PNP National. Sunod din siya kay Major Junji Liba, no, kay siling niya actually inarespeto kung maring hambal sang councilor nga among Chairman Committee on Transportation saya siling palayag, no, pero siling niya nga kung di ka trabaho malang ko kay since nga ang iya sining nga pagpungko dila may ara man na sang blessing o kung amo man naging hatag iya sa iya nga task ni Mayor Albi Benitez. Sila nga halin sa primero day 1 sa pagpangalagad kung di ginatinguan kung manitanan nga ma-deliver pero sila nga at the end of the day hulaton ta ko na nung umambal diri ni Mayor Albi Benitez kay decision. Pero ginorespeto niya ang palayag sa konsyal nga mong Chairman Committee on Transportation. Yari ang maripot na nga nga palayag ni Police Major Junji Liba. Damo na nga mga messages nag-abot sa aton. Damo man nga nangayo sa aton opinion. Pero sa subong premature, hindi tagid niya maatag ang may elaborate na kay everyone has its own opinion. No? With respect kay Councilor Al, iyan na yung opinion. So, wala giman tada. No? So, ang aton di pag-assign diri sa aton paghatag sa obligasyon sini nga departamento iyan na isang aton nga local chief executive, si Mayor. So, dira lang tama depend kung ano ginman ang decision later on ni Mayor. Amo nang aton nga respetuon. And with regards naman sa aton nga pag-functional dire, pag-assume tadi sang July 1, I don't think nagkulang kita kay tanan effort or aton nga masarangan ginhimo ko man hindi man ta perfecto no, so basi kung may ara gid man ta pagkakulang no, it's normal kay budlay mag-please ang tanan kag hindi man ta perfecto gid na. At the end of the day respetuhon ta ang kung ano gid man ang magiging stand ni Mayor. Abalabson Mara ang reaksyon kag palayag diri ni Police Major Junji Liba. On the other hand, ang si Councilor Victor Espino, tikay na siya interview kung parte sila. Kasi niya mo gimadengakon niya paglantaw mo. Nga gusto ko dira, no, nga may ara sang continuity lang pagpungko nga hindi at any time pwede nga mamanduan nga ma-silo sa lain naman nga mga designation o kon obligasyon. O yes, school supplies gali gin pa siguro gini Councilor Al Victor nga matingwaan ini nga ma-deliver o kung mapanagtag antes pa man ang November nga mo ni siyang expected November 2 nga mag-resume ang ginatawag naton nga full implementation sa face-to-face. Sini nga law to action mar amo ning ginalawman niya mo ba si boss may ara man update siya kay amo ton ini nga law to hatag o masubmit ang DepEd no? Kag sa listahan na total enrollees nga mo na siya ang basihan ni kung pila ka location nga i-appropriate para sina nga project. Kaya niya dapat hindi mo na yan pwede palagpatan mo lang kung pila lang niya bakson mga supplies mo. Hindi mo na pwede nga before pa man siyang enrollment. Tapos mahatag ka na yan sa imo sini-estimate o kung pilang ipabiting mo. Kinanglan, pareho sinisubong, bisan pa man nga may ara pa transfer kung kaysa sa enrollees. Pero at least, no, may ara sang mangin basihan gid ang ilas ni pag-purchase o pagbakal sini kay may pundo naman reaksyon mo para sa sininga project. Kaya si Councilor Al Victor Espino. Ang ginahulat ko na lang ang final number halin sa DepEd kag ang amount na kinalanto para sa school supplies. Hopefully by today maka-issue na kami sang PR or purchase request. Kinalantaw kong timelines but ako nagmalambot na ang November 2 nga
natala na nga adlaw nga kung sila nga aton nga tuyo dira nato ipanghatag ang mga school supply. Nag-abri sang August 22 ang aton nga mga pulutuan, no. Ang mode of instruction is blended pa. There are times nga may ara nga face to face, may times nga ara nga module. San ulan tarang pungko hindi tagit malambot ang adlaw ko. Ang gabay sa palayag ni Councilor Al Victor is Pino. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon or tayhupon muna sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line kag Aksyon Night Patrol may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti dalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Una sa aksyon! Aksyon! Radio! Aksyon! Firing line! Last 9 iningabahin nila sang Evergreen Herbal Capsule ang And the winner for Digital Storytelling Best Social Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati. Temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman Aksyon Marlon Hinuvoya. Una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!